Kag sa Good Vibes, sa Banwa sang Calatrava, dam site sang Banwa ang ginhimo nga ecotourism park. Kag sa karon, ining ginadagsa sa mga bisita ilabi na kung weekend. May report si Romeo Subaldo. Ini ang ginatawag nga skywalk sa Barangay Tigbon sa Calatrava. Sa 193 ka mga steps, malabot ang viewing deck sa ibabaw. Gikan sa ibabaw, masaksihan ang kabukiran sa palibot sang site, pati na ang dagat, kag makita pagikan diri ang isla sang Cebu. Namtang ini sa ginatawag nga ecotourism park sang Banwa o kunang dam site nga gin-convert sa isa ka park kag yara lang sa higad sa karsada nga nagakonek sang Banwa sang Don Salvador Benedicto kag Calatrava. Sunod sa nagabantay nga si Frida de la Cruz sa kilid sang skywalk amo ang segregation area sa mga basura. Ginapangpain kutob sa mga mapuslan pa. Pag abot sa basura, may mag-segregate man. Pilian man na siya sa mga bottles. Kaning among kuan mga waste naman na siya. Gina-recycle na mo. Ginobra pots. Oh, pots, tapos ina Christmas tree. Christmas tree. Tapos ubra kami heart. Ano? Heart. Heart. Oh, kaso dito sa video. Oh. Diri makita ang mga goma nga ginapanghimo nga mga pulungkuan kag masitera. Ang mga plastic bottles ginahimo nga mga masitera man kag mga decorations. Kutob sa mga bagay nga ginapilak na, ginahimuan sa pamaagi nga mapuslan pa. Wala sang baho ang lugar kag may mga bisita pa nga nagapadulong diri gikan sa iban nga mga syudad, pares na lamang sang sini nga mga motorcycle riders gikan sa Sagay City. Luyag nila masaksihan ang trending nga ecotourism park. Taga diin pa kamoy, ma'am? Sa Sagay City. Amo ginadiin ka to nyo? Oo, sir. Gaman. Ay, gusto naman na experience. Nakita dyan nga ito, uso nga Oo, gawon. as in, amo gina yung pinaka-ano sa buong popular Trending. trending. Namin, sir. Nalingaw man kamo day. Dalingaw kids. Tapos, bisan kapoy, go lang. Worth it ang kakapoy. Worth it. Ang 30 pesos worth it, sir. Ang ini naman nga pamilya taga Escalante City pa, kag nagpadulong man diri para magpaliwaliwa. First time naman day. Kasa ka na kamo? Kasa ka pa kamo? Nami man sa. Sa ibabaw, mayara sang banyo para sa mga bisita. May panglalaki, may pangbabae kag mayara man sang pang LGBTQ. Sa kilid sang viewing deck, may gina-construct ang kalan-an kag kapihan para masulit pagid ang pagtinir diri sa mga bisita. 30 pesos ang entrance fee sa adult kag 20 pesos naman sa kabataan. Kung weekends, wala untat ang sulod sa mga bisita diri gani nangin source of income pa para sa LGU.